sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Mayong hapon sa atong mga pinalangga nga mga tagpalamati nga naga-monitor na subong iya nga Sabado Sabado nga adlaw. Hunyo 5, tuig 2021. Medyo maulan nun pang mga panyempo sa siniya nga tinion, no? Katikay na pagbasa ko, may nabasahan gali ako, na? Nga official na gali nga tig-ululan. That's why nga, muna, ara na, kahapon, ti do nagsanto gito nga kon nga mga tips, no? Para sa aton nga mga ka-action, kay nagasulod na kita, no? Sa panahon iasang tig-ululan. So, may importante, may ara kita sa mga preparasyon. But anyway, sa mga ka-action naton nga nagatutok sa siniya nga tinion, mayong hapon dira sa inyo. Sa mga naga-monitor via transistor radio, and also sa mga naga-monitor man via Facebook Live, mayong hapon na sa liwan. Sa subong nga hapon, inyong manging kaupod ini si Indayan, talos man temporaryo sa regular nga Anchor Woman, Tita Wilma Sugaton. Antes man ang tanan, diri kita anay sa aton iyang lakat sang panahon. Kay man ang ginamonitor sa karon iyang tropical depression nga si Dante. Base diri sa pinaka-ulihiman niya ginpagwa iyang datos sang pag-asa. Mag-inisyo nila mga las 11 kainas ang aga. Ining si tropical depression na Dante, yara na ya sagwa sang Philippine Area of Responsibility. Ulihi ini siya nakitaan sa 600 kilometro. Aminhan sidlangan sang Itbayat, Batanes. Ang konsini, ang kabaskuhon sang hangin nagalabot sa 55 kilometro por ora malapit sa sentro. At may pagmadlos nga nagalabot sa 70 kilometro por ora. Ag ini nagagiyo sa karon, aminhan
Aminhan sidlangan nga direksyon sa kada sigun nga 35 kilometro por oras. Mayo kay ti wala na subong sang tropical cyclone wind signal no sa diin man iya nga parte sang Pilipinas. Pero sa gihapon maghalong kita no. Maghalong kita kay given gani nga anunsyo nga tig-ululan na, meaning hindi naton mapiho basi dugay-dugay magagabi sa report sa ngaton man nga PDMP diri sa aton iya sa Negros Occidental. So, may ara naman sa nga nagapasiplat-siplat kuno nga low pressure area. So munang mga balantayan panahon iya sang tig-ululan hindi mo gina iya mapaktan. Okay man ang panahon sang tig-ululan ginagid sa mga ka-action naton sa mga kaumahan no. Time ini sang ilaman nga pag first cropping, no? Mga na may arap lang sa mga talamnan. Panahon man ina sang ilang nga first cropping, pero kung malabayan sa bagyo at ikaluluoy man, no? Hapay tanan nga mga humay. No, ina ba lang makalabay ka along dito sa area sa syudad Sambago and dito pagid sa mga south portion nga mga lugar, no? Malabayan sa bagyo, makakitaan mo man ang mga humay nga nagkalahapay bangod iya sa kabaskugon sang hangin, so ikaw na lang ang maluoy. No? Kung kaisa, na balang time pa lang gid niya nga inoga anon siya nang bago pa lang nag ano nang term nagbunga no bago pa lang nagbunga di ka nugon kay naghalapay mayo lang ko na amo lang pagina ang hangin abi nga napahapay niya ang humay ang lain pagina kon damo mga kun ano-ano dira nga mga sapat bawo expert ba di may idea lang gamay kay syempre halin man ta sa umahan mo. Okay, 1:36 na kita Action Radio Philippines Standard Time. Sige, ano ba lang mga dapat naton na istoryahan sa subong iya nga hapon? Unahon naton ang ining mga balita naton iya sa national. Ang headlines danay naton ang headlines naton ining may mga eksperto may mga eksperto tatlo diri ka mga eksperto gikan sa Israel ang kadto diri sa Pilipinas agon mag-share man sang ila yang mga nahibaluan angod sa vaccination program. So detalye sa karon bantayan ha. Kag syempre ining update sa aton Comelec para sa mga nagparehistro. Kulang pa kuno 2 milyon. Sino pa nang wala nakaparegister, hindi nyo napaghulta nga, mag last minute pa ba mo ng problema kung kaisa. Pinoy man ko, pero maanugid lang imong ang tawag ni, mainit ka mamlakon kaisa. Kapin pa kung halimbawa nag-obra ka sa Comelec abi, isa ka man sa mga personnel. Kapila na nga apilasyon niya kung mahimo temprano pa magpa-register. Wala pa ning pandemic ha. Batasan gidya galing sang Pinoy nga kundi na to gani ang mag last minute baw didto man maghingagaw. Kundi gasala man ang mga personnel inang time nga ligwa pa nagapuro pawala. So sige, amo na nga aton nga mga headlines, inabantayan man ang dugang iya nga detalye. Kag syempre ang aton man nga FYI sa subong iya nga hapon. Okay daw subong given nga tig-ululan kung kaisa do ginatamad kita bala no o sa dasig ka makapoy do wala ka balagan na magbangon dira. Amo na nga aton nga pagka-istoryahan ang aton nga FYI topic paano or i-share ko karon sa inyo ang pila ka mga simple man kag safe nga mga pamaagi para iya nga maka-exercise kita nga no need na nga magkinahanglan dira sa mga equipment. Kaya isa pa nga i-share ko sa inyo, no, may connection man sa gihapon sa ginatawag nga exercise at hindi malikawan kun kay isa makabatsyag ka dira sang
or ma-experience mo ining sprain nga ginatawag na sa mga nagahampang bala basketball sa una during wala pa pandemic, pero sa mundo I think ginatugutan na, no? Yung mo ni mga kalabanan gid mga athletes nagabatsyag isang sprain. So ina karon ang i-share ko sa inyo kung paano malikawan ang ginatawag nga sprain. Given subong kay adlaw kita sang Saturday, wala na isang basahon si Indayan nga sulat okay? I-cater ko man sa karon ng inyo yang mga mensahe dari. Padala lang na sa inyo yung mga greetings. And also, bantayan man ang aton yung horoscope, aton yung kapalaran for today. Alauna, 39 na kita Action Radio, Philippine Standard Time. This time, dari kita sa aton detalye na sa aton iyang balita nasyonal. Unahon naton ining nasiling ko tatlo yung mga eksperto. Mag-aabot dari sa Pilipinas. Halin ini sila sa Israel para iyang maghatag, mag-share sa ila iya na hibaluan angod sa vaccination program batok sa paglaptas ng COVID-19. Okay, tikong i-check mo to lang iya ka Israel, ang ilang vaccination rollout do ka masiling ka bla impressive, no? Kay masobra sa tunga iya sang ila populasyon ang na-vaccinate na, no? That's why yung mag-share diri ang tatlo yung mga expert, mag-aabot diri sila sa Hunyo, di na to nga ako di nga petsa. Dula ang ako nga petsa. Hunyo 20, sa pagkatanda ko Hunyo 20. Nadula di nga ako nga petsa, di na to man. But anyway, no, masunod nga duha ka semana, masunod nga duha ka semana. Action James lang tawad abi nga to niya kalendar. Masunod nga duha ka semana. So may 20 gid 1920 mga dira-dira. Mag-aabot ina diri sila para iya nga magpaambit sang ila iya nga nahibaluan, no? Para magpaambit sang ila iya nga nahibaluan. Kung paano ang maayo kag maid-id nga vaccination nga ginhimo nila didto sa ila iya nga pumuluyo sa Israel. Kay suno kay Vaccine Jar Carlito Galvez Jr., baya ka namin ni sang iya ka Israel, kay kung lang tawon nimo, kanami man sang ila iya nga ginhimo nga mga pamaagi, no? Ginhimo nila nga mga pamaagi agod nga kung lang tawon nimo ang itrack nimo ang ila iya nga vaccination rollout out of 9.3 million population sa Israel or tisubong masobra sa tunga na sa 9.3 million population ang ila nga nabakunahan, hindi lang isa kundi duha ka doses sang COVID-19 vaccine. Magluwas siguro nga syempre may available kita nga mga bakuna nga single dose lang like Pfizer, di ba? Ang isa pagid ka itudlo man sang sining mga eksperto kung paano i-deploy. Kaya di ba ang aton yung national government, no? Ang aton yung mga opisyal dari sa Pilipinas nagaproblema kay ti halalungan ning ginatawag nga bakuna sang Pfizer. Kay kinahanglan, no? Kinahanglan nga ma-make sure gid nga malabot or magasanto, no? Sa degree Celsius ang kinahanglan nga pagabutangan or kung sa diin i-store ining bakuna. Kaya kung hindi malambot, may tendency nga manugon lang, na kag may pila lang di gani ka mga area sa aton iya sa Pilipinas ang ipadalan sang sining Pfizer, given gani nga may pila lang ka area ang makasarang sang kinahanglan nga temperatura. Kung hindi ka sarang, di wala The one example is ang sa Davao, no? Ang Davao City may ara sila So, amo na isa sila. Ang other daw Cebu at tubla mo sa pagkatanda ko. Basta pipila lang gid sa aton iyang mga lugar diri sa Pilipinas, di kalabanan pa urban cities. Ang isa pagid naton kabalita
Ining palayag sa karon update yasang COMELEC kay medyo kulang-kulang pa, no? Kulang pa 2 ka milyon. Ikaw, Action James, nakapaano ka na? Nakaparegister ka na? Wala ka pa nakaparegister? Pila na gani mo edad? 20. 23. Okay, di pwede ka na. Pa-register ka na to, kaya basi isa ka to sa 2 milyon ay. Yan. No, kay ginanunsyo diri sa Commission on Election nga ba nila kulang pa sila yasang 2 ka milyon, no? Para malabot ang ilaman nga target. Kay suno kay COMELEC spokesman Director James Jimenez, baya sa karon, may-ari kami diri sa kabilugan nga 59 million registrants or meaning nakakompleto na sang ilaya nga pagparehistro sa COMELEC. Pero as of now, kulang pa gid sila yasang 2 ka milyon to reach the target. Kag ang problema nila, kay may 4 na lang ka bulan. Kung isip-isipon, ti lawig-lawig pa ng 4 ka bulan. Lawig-lawig pa ng 4 ka bulan nga registration period. Pero, ang ginaproblema ni Jimenez, kay man, ang mga Pinoy kuno kung diin pa to nga nagasala na or pila na lang abi, isa na lang kasimana antes matapos ang registration period, drop lang sila yung makadto. Drop lang sila yung maparegister. That's why nga nagasala man sila kung ano nga mga papeles nga kinahanglanon, di wala labot nga nagasala sila, salaman kung ano ang unahon, no? Ang mga personnel sa nga COMELEC kay di ga pinagusto man sang linyahanay. Muna nga muning problema kon kay isa nga do wala gid kasulbaran kay batasan gini siguro sang Pinoy. Sige sa amo ni ang pilaman ka mga nakuha naton iya nga information from the national, no? And mahulat kita sa mga dugang pagnya mga update particular na, no? Ining ginpagwa yang anunsyo man ni Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. Sa 3 ka mga expert, no? Kabay nga magkabulig ini sila, no? Sa aton diri sa mga experts man naton diri sa Pilipinas para nga mapadasig man ang aton iya nga vaccine rollout. 1:46 na kita Action Radio Philippine Standard Time. Sa akong yung mga ka-aksyon, standby sa akong yung pagpanubalik, kay i-share ko naman sa inyo ang aton iya nga topic para sa subong nga hapon sa aton iya nga FYI portion. Ato na na, Dr. Pasimbanwa, mapunaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton, mga balita ang dala inspirasyon. Action Radio, bakolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Action Radio. Pagkulong nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon
sa gihapon kita magapadayon. Timuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sinsan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalanan. Magasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Don't just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, #1 with 40.10% radio station share. #2, Bombo Radio, 38.70%. #3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, #1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Aksyon Radio Bacolod, #1. Don't just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1.
Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Standard Time, 1:54. Kagpabalik diri sa aton programa, This is My Life. Sa gihapon ng inyo kaupod ini si Inday Ann. This time, diri kita sa pag-share sa inyo sang aton ang FYI topic. Unahon naton ang pilay ka mga exercise, no? Mga simple pero safe nga mga paagi sa pag-exercise. Okay, may arakon ka isa, no? Nga nablang do ginakapoy ka na dira, nadulaan ka man sanggana or nasubuan. Why not abi nga i-try ang stretching, na? Agod makabugtaw. Mabugtaw gali, mabugtaw, hindi makabugtaw. Agod mabugtaw ang imo dira yang nga mga mapukaw ang imo yang nga mga kaugatan. Kay ti syempre madamo sa nga benepisyo nga mahatag ang exercise nga ginatawag. Nagahatag ini sang kapagsik, kalipay kag ang nami pa, no? Kay nagapanami sa flow sang aton iya dugo. Tikon kulang kadra exercise bisan. Bisan unat-unat lang. Stretching nga ginatawag. Kaya mo na nga do ka dasig ka ba? Notice mo kung kay isang mga tawo nga do mabalaan mo gid bala nga wala nakapabalhas. Mabalaan mo gid nga wala nagkapabalhas kido ka dasig mangakig, no? Tapos do lang taon mo siya, do napasan niya tanan bilog nga kalibutan. Mo nang problema kun kay isa, no? Kung ikaw ya wala mo na hatagan man sang bili na ang imo iya kaugalingon like amo ni pag-exercise abi mapuro pa balhas dira iya sang imo iya nga lawas agud bisan pa pano mangin mamag-an na buli hindi lang siya bulig ya nga mamag-an ka or goal mo abi nga magniwang ka kundi nagapanami man sang imo iya nga mood. No, i-check bala, research bala kung anong benefits kay amo gina-share ko si mo subong. Sige ate subong, ari i-share ko man sa inyo ang pila ka mga simple pero safe nga mga paagi sa pag-exercise nga ginatawag. Number 1, shoulder raise. No? Pamilyar ka mo na, ihakyaw mong imo yung mga kamot. Do parayo blag ginalabot mong kisame. Kinahanglan, stretch. No? Stretch ginag imo yung mga kamot. Paibabaw. Himua ina, 5 tubtub na 10 ka beses. Kaya ti, dako sina ang mabulig. No? Kung himuon mo ina yung sahi sa nga exercise, agud nga mabugtawan mabugtawan ang mga kaugatan ang imo ya mga kaunuran sa imo nga sa imo kamot kag syempre sa imo man abaga. Ang ikaduha, shoulder shrugs. Ang inibala nga pag-exercise, usual ini siya ginahimo
ara pa sang ang face to face pa sang unang klase, di ba? Kada mag time of flag ceremony, isa ini siya sa mga exercise sa mga estudyante. Like ginapalibot nimo ang imo yang nga abaga, una abi palikod nga palibot. Dason pag after 8 counts, pabalik naman dayon or pa front naman nga libot. Di ba dako na mabulig sa imo, agud iya nga ma-feel nimo bala kisa ka nami pero ka do nagalagtok-lagtok. May batian ka tuk. Nan, amo na sang bulig sa imo kay para iya nga kumbaga kung nagapatuyo-tuyo, ikaw nagapatuyo-tuyo man dang imo iya nga mga kaunuran sa abaga nimo, like paagi sang simple exercise makabulig agud iya nga mabugtawan kag ma-energize ina siya, mag-function siya na kung kaisa ko na wala naton ginagiho-giho dirang aton iya nga mga kamot, tiil at bilog nga lawas no? Kung hindi naton magiho, tendency kung kaisa gamay lang dira naton nga pamugat, gaalay na dayon, gamay lang dira nimo nga lakat-lakat, nakapoy ka na dayon, hita ka na pulungkuan. Ang ikatatlo, neck stretch, no? I-stretch man ang liog. Hindi man siling nga unaton mo ang liog mo, ha? Hindi na buot silingon. Kundi, for example, nang amat-amat magbalikid sa tuo. Face to the left, face to the right. Bati ka na. Pero may batian ta na sang gagbay pa ta. Makabulig ina siya himua 3 tubtub 5 ka beses. Na? Kung mahimo mo na ina, dako man ang mabulig, kaya syempre ang aton nga liog, naga-connect man na sa pilaman ka mga kaugatan dira naton sa bilog iya nga lawas. So kung mas ma-exercise ina naton, may dako man siya nga benepisyo. Ang ikaapat, hip rotation. Palibuton ang hawak. Halin sa tuo, pakadto sa wala. Or halin sa wala, pakadto naman sa tuo. Himua ina 3 ka beses, no? Sa una mong pag-oro exercise. Pero kung makapila mo naman nga ginahimo, pwede mo na nga magsobra ka na sa 3, na? May hara kon kaisa nga inabalang nadugayan nga wala na gid sa ka-oro exercise, dako iya nga alawas, hindi niya madali-dali iya nga mahimo or ma-perform ang ining hip rotation, may tendency kun kay isa pa lang kalibot, hindi pampalibot pabalik, ginakapoy na siya, na amat-amat lang na, di ba? Amat-amat lang kay para yang hindi man ikaw makapuyan gid, na nang makabatsyag ka lang nga nagburubalhas ka na dira. Kag ang ikalima, walk in place, na like do march siya ikaw, na pero wala kay nagahalin sa imo pwesto. So himua ina sang 30 segundos, 30 segundos sa mga sa mga beginner or sa mga bag-o pa lang nga nagsabak man sa kaangay siniya nga mga exercise. Actually, kung lantawon naton mga simple exercise lamang ini, pero kung ang isa gani katawo nga daw wala nagid iya pabalhas, medyo maburubudlay. Pero sa una lang na. Dapat kung mag-exercise ka, man ang ginatawag nga determinasyon, mapadayunon lahaw nga hindi kaya makapuyan sa kada adlaw makapabalhas ka bisan na pila lang ka minutos, nabi mga 10 minutes, di ba? 10 minutes may ara lang sa mga sa mga pahuway-pahuway, para iya nga hindi ka manggid matamaan, kaya alangan anhon mo gid ang imo yang lawas nga diretsohon mo gid, may tendency mo ng problema nga dasig ka man iya nga
magpang-alay. Ha? Kaga muna kun kay isa nga may mga ka-action kita na while naga-exercise tungod wala nakapahuway-huway, na wala nakapahuway-huway, may tendency man nga ang nagakatabo sa ila is dasig iya makapoy. So makapamensar na bala dayon nga, ay hindi na ko ma-exercise, kakapoy. Ako muna dayon ang sugpon, di ba? Sige, so amo na ang isa naton iya ka topic sa subong nga hapon para sa aton nga mga ka-action nga mga medyo ginatamad-tamad bala, ginatamad magbangon kun kay isa kay do may something nga kasakit nga do nagaalay or ara ka sa imo obra pero do wala naga-function, no? Ano tawag na nang ari ka di perong imo yang espiritu kung di nagalagaw. Na kanang isa pagid ti syempre nasubuan ka nga do. Di ba kung masubuan kita do wala kita gana, no? Wala naman kita gana maggiho, tapos hindi kita maka-concentrate man sang aton iya nga mga ulobrahon. Kag dugang pagid amo na ginatamad ka man. That's why nga importante ang pag-exercise. Kung nasubuan, kung ginatamad, kung daw wala gana, exercise, stretch dirang imo nga lawas. Ang tawon ta kung hindi magkalma ang imo iyakaw galingon. Sige, alang isa pagid naton ka topic sa subong iya nga hapon, in relation man japon sa ginatawag nga exercise. Ano ang husto iya nga pag-exercise para hindi ikaw ma-sprain o kung mabalian. No? Ang sprain, nagakatabo, kung nangimoderahan doon, wala iya sa forma. No? Ini nag-aapekto sa aton iya sa buko-buko bala naton sa aton tiil, sa aton tuhod, kag sa aton man nga paa. Kung kay isa, tama, pa ini kasakit. Kag do, madasig bala nga naga-inflame, no? Nga do hindi ka makagiho kung kay isa kay alay-alay kaayo nga kasakit-sakit na. So, ari, pila ka mga tips nga i-share ko man sa inyo para ina ang malikawan. Number 1, pinaka-importante gini, no? Mag-warm up, no? Mag-warm up para iya nga hindi mamaguhan ang imo iya nga lawas, no? Like stretch mo dara ang imo iya nga kamot kag tiil, no? Ang imo pagid nga imo nga tawag ni imo nga hawak amat-amat lang, no? Amat-amat lang tugtog nga dugangan na nimo ang imo man nga mga hilimuon yang mga exercise. Like 5 tugtog ba na 10 ka minutos. So kung ikaw dasig ka iya magpangalay, no? Given ginaya sa aton kapin pagin sa mga first timers. So why not nga akon ginahimo kuman inyo kay dasig ko nag-alay blahaw kapin pagid kun mag-uro exercise ako. Alay kadara abi tawag ni naga-jog ikaw, di ba ang imo nga tiil, yan, ang imo yang nga pusog-pusugan sa tiil dasing mag-alay. So pwede mo na nga banyusan, di ba? Banyusi para mag-init, para while naga-exercise ikaw do hindi mo bala ma-feel ang too much nga sakit kay init nga feeling ang imo nga mabatsyagan. Ang ikaduha, amat-amata lang. Na? Amat-amata lang. Kay man kun mag-try ka gani sa mga bag-o dira nga mga sports, kun mahimo pa lang, amat-amaton mo lang gid, no? Hindi kaya nga agad-agad i-pressure mong imo kaugalingon. Sa sulod sa pila ka simana, una ti mabatsyag ka na hindi mo pa kaya, no? Ti natural lang na, no? Nag-uumpisa ka pa lang. Pero kung pressureon mo ganing imo kaugalingon sa una pa lang nga semana nga nag-try ka sa bag-oy nga sport, may tendency mamag-og na imo nga lawas. Ang lain pa sina
like 2 to 3 days abi, batsagon mo gid, no? Batsagon mo gid ina. May tendency pa kun kaisa ano ka pa, mahilanat. So dapat halong-halong sa mga kaangay or magsulod ka wala sa mga bago yung mga sports kay importante gid nga kumbaga i-familiarize mo danay, na? I-familiarize mo danay ang kung ano ina nga sahi sang sport, ano inang target sa imo yang lawas, kag paano mo na siya ma-perform sang maayo like sang nagaumpisa ka pa lang, na? Kay para yang sa sulod sang pila ka adlaw mabatsyag kagid man sang kasakit pero hindi tama, na? Hindi tama. Kag tapos makitaan nimo nga nagagrow ikaw. Nan. Ang ikatatlo, likawan ang mga sports nga mahimo, no? Mahimo makapang guba balahaw. Hindi lang ikaw mismo masakitan ka dira, kundi ang basi may madalahig pa sa himuon mo ang sahi isang sports. Kag ang isa pa gid ara kon kay isa kay given subong nga pandemic, gina-perform nila yung mga sports sa hindi husto nga venue. So muna dapat mag-andaman kamo, i-consider nyo man ang risgo kung i-perform nyo inaangas nga sahi sa nga hampang ilabi na gid kun crowded ang area, So magpili isang sports nga ina balang hindi ka makakos sang aksidente dira or hindi man ka makakos sang halit sa imo ya isig ka pareho, na? Sige. Ang ikaapat, pabugnaw anay. Cool down niya ginatawag, no? Pagkatapos ng exercise. Di man sila nga kung magpabugnaw, mapakold ikaw. Hindi ipahuway ang imo yang lawas, di ba? Ito syempre na ano ka na mo nang kapoy ka na. Grabe ang imo yang balhas tungod man sa intense nga training nimo abi, na? So ipahuway, i-relax ang imo lawas. Pero hindi na nami nga mahigda ka dayon, ha? Hindi na sa bala nami, no? Kung mahimo pa lang like amo ning siling nga cool down, kung sa umpisa may warm up, sa last may cool down. Kung familiar ka mo sa mga naga-zumba, no? Di ba may warm up na sila nga mga exercise, tapos amo na nang i-perform na kung ano nga mga nakalinya dira nga mga type of exercise or dance step abi. So pagkaulihin na cool down, na? Nang ma-feel mo na bala nga inanay na, no? Ma-feel na nimo yang ano na lang ang imo yang mga imo nga kamot kag imo nga tiil para yang mag-cool down na, no? So importante ina pagkatapos isang exercise para hindi ka magpang-alay or magpangalay darang imo yang nga kamot kag tiil or ang imo man nga mga pusog-pusugan or ang imo nga abaga, imo nga likod. Ang ikalima, maghimo sa mga cross-training, no? Mahimo i-testing ang nagkalain-lain yung mga hilimuon, pareho abis ang workout na una do amat-amat lang, no? So, na-mention ko man kaina sa pag-exercise dira gani, no? Pag-exercise dira nimo kung mahimo sa umpisa kung na mag-o pa lang ang imo yang lawas, warm up gidaanay kag hindi pag i-pressure agad-agad ang imo yang kaugalingon, no? Kaya ang imo dira nga mga maskulo, no? Bisan ano pa nimo ya kabukod kung wala ka naman liwat na ka-exercise na mag-o ikaw, may tendency nga batsagon mo gid, ha? Pero isa lang ka dapat man tandaan, kung nagabatsyag ka dira nga do nagasakit imo dughan, di sakit dughan tungod bigo ikaw, ha? No?
Nabala na notice ni mo kado hindi normal ang pitik sa imo iya korason tapos nagalingin imo ulo. Nagudlayan ka na abi mag ginhawa. Sobra ka kakapoy. Sobra man kasakit sa imo iya nga lawas. No, kag dumay ara na sang inflammation nga ginatawag. Hindi lang danay pagpadayon na. Kapin pa kon intense kaayo. Kay budlay na basi kung i-pressureon mo ang imo iya kaugalingon, basi ba lang hindi lang batsagon mo lang, hindi mag-lead pa, wala man naton ginapangayo, pero basi bala mag-lead to kamatayon. Napaka-importante gid nga ikaw na yang gadala sa imong nga lawas, bisan may trainer pa ikaw dira, no? Ikaw man Japon ang nagabatsyag. O tuod si trainer nimo nakabatsyag man na siya, pero lain ang imo resistensya sa resistensya ni trainer mo. Ikaw yung makalantaw, ikaw ang maka-obserbar, ikaw ang magabatsyag kung ano ang resulta sina sa imo nga lawas. Sige. Alas 2:14 na kita Action Radio Philippine Standard Time. Amo yan to ang aton man nga FYI topics sa subong iya nga hapon para sa mga ka-action nato. Labi na gid sa mga naga-exercise dira or medyo wala na nakatilaw pabalhas. Bisan stretching lang nga gamay. So kabay makabulig ato sa aton iyang mga ka-action. Kaya naga-monitor subong nga hapon nga for sure nagapatuyo-tuyo man. Dugangan pa sa background ni Indayan. Sige. Alas 2:15 na kita sa akon nga pagpanumbalik. Standby sa aton nga mga ka-action. Kaya i-share ko man sa inyo ang aton nga first part sa aton nga horoscope. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati alamon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanan tuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita may dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat isa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampingan padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo
lalawigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y Sinsan ang mga kalintangan. Responsable at pagbalita, pagdahil na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may daya pagpalanggan. Action na Radyo Philippine Standard Time, alas 2:19. Ang oras ginadulong sa inyo sang Sked Marketing. Taghimo sang Panyawan Plus Herbal Capsule ukon manunggal with mangosteen. Panyawan ukon manunggal liniment. Celebrity Kojic Soap. Hug Celebrity Beauty Soap. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Cobra Energy Drink. Angat ang lakas mo. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy. Iwas germs, iwas sakit. 15-day mileage. Kay Ma'am Liza Joy Ilon Amoroso, good afternoon. Sa kay Sir Elmer Itones Regalado, good afternoon. Tamiyaw niya kuno si Nanay Nia Elvira Regalado sa may Sitio Abaca, Barangay Ayungon, La Carlota City from Latex Market, Fairview sa Quezon City. Sir Alex Puentes, good afternoon. Erwin Dicatoria Gonzales, mayong hapon man, nagapamati sa kuno sa subong iya nga hapon ho. Salamat, Ged. Ma'am Elcherita Ferrer, good afternoon. Naga-monitor siya sa Barangay Bata. Sa kay Ana Sinoro, mayong hapon man, salamat Ged sa pag-monitor. Bevina Villanueva, good afternoon. Naga-monitor dira sa may Barangay Talok sa Bago City. Ma'am Christine Minyas Villalobos, dira sa Pandanon DSB, salamat Ged. Sa kay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, mayong hapon man, naga-monitor always. Ma'am Virgil Pinda, salamat Gid, naga-monitor siya via Facebook Live. Shout out ko na sa iya nga bata nga si Roslyn Bison or Bison and his family. Upod sila na mga customer nga naga-snacks sa ila. Salamat, Inday Ana. Sige, salamat. Miss Athiaki Meriman, dre sa Banwasang Morsha, nice moralized Fabul. Salamat, Fabul and Morales sa family. Salamat. Sir Alex Montesa, Diding Alohamiento, Ma'am Diding Alohamiento, mayong hapon, tamiyaw niya kuno tatay niya, Cosme, kaga Marciana Alohamiento, yung mother, nga naga-monitor man subong iya nga hapon sa iladra yang transistor radio. Salamat. Tamiyaw man kay Ma'am Vanessa Mayo sa Minnesota, USA. Mrs. Alvarez sa Barangay Tango, Ma'am Jinky Dialagdon, kag sa pamilya Dialagdon sa may Pandanon, DSB. Sige. Si Ma'am Virgil Pinda ko no ho, ang akon kang ginpang mention kay nga mga exercises daw amo gito kuno ginahimo. Yan. 68 na si Ma'am Virgil Pinda pero
nami sa gihapon ang lawas, kompleto sa exercise. Sir Ray Baryoga, mayong hapon. Edgar Estrella Pedrosa, mayong hapon man. Nag-monitor siya kuno sa Madela Quirino. Sige, salamat sa inyo yang nga pag-monitor kag pagpadalaman sa mga mensahe sa subong adlaw sang Sabado. Si Sir Bambi Serrano, defensor, mayong hapon kuno nag-monitor siya sa may Estom 3 sa Barangay Estefania. Sige, God bless man. Dara sa imo iya paryente. Kag mayong hapon. Si Ma'am Mary Hope Cordova, salamat gid sa pag-monitor. Sige, padala lang sa inyo nga mga mensahe kay ina karon akon iya nga pangatamyawon. Salamat. Catherine here. Umaapela ako sa inyo to wash your hands with Lifebuoy. Pamati ang amon ginasandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalak na Mensahe nga may dala Paglaong kag kasanat Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw
Adlaw sa pagtuhaw sa biton, mga balita ang dala, inspirasyon, aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon, padayon aksyon radyo, Bacolod. Philippine Standard Time, alas 2:28. Kagpabalik diri sa aton programa, This is My Life. Sa gihapon ang inyo kaupod ini si Inday Ann. By the way, mayong hapon sa kay Ma'am Tanya Ramos. Nag-monitor siya kuno sa may taga Barangay Granada. Sige, salamat gid sa imo dira pag-monitor, Ma'am Tanya Ramos. Naga-monitor man gali o si to Richie Musoy Gordo. Nagapamati siya sa buong iyang hapon. Salamat, gida. Sige, standby sa aton nga mga ka-action. Diri kita sa first part sa aton iyang horoscope. Unahon nato ng mga Gemini, Mayo 21, tubtob Hunyo 21. Sa mga Gemini, share man pag may time. Share man da sang imo yang mga blessings. Kaya para kung mag-share ka kuno, mas doble pa na nga mga blessings pagid ang mag-aabot sa imo. Kag sa imo Gemini, may mag-aabot nga mga oportunidad nga magapahalipay sa imo. Kag sa tanan na nimo yang mahal sa kabuhi. Sa mga Gemini, lucky numbers 53, 26, 49, 13, and 31. Ultraviolet is your lucky color. Para naman sa mga Cancer, Hunyo 22, tubtob Hulyo 22, ang imo ba lang nga mga inagihan. Halin sang bata ka pa, tubtob pila ng imo edad subong, amo ina ang mga bagay nga nagapabakod sa imo bilang alagyan, bilang taytay, para malabot nimo ang ginatawag nga hamungaya sa pangabuhi. Kung ikaw kuno nagatinguha, di sa ulihi may ara ka ginayasang kuhaon. Ara ka gid sang anihon. Sa mga Cancer dira, lucky numbers 23, 36, 49, 11, and 55. Turquoise blue is your lucky color. Para naman sa mga Leo, Hulyo 23, tubtob Agosto 22, mauntat ang mga nagagamodra iya sa imo nga kaisipan. Tun-an ang ginatawag meditation. Sa mga feel-good thoughts, mag-focus. Nami gidya ko magpamensar kaya sa mga positive lamang. Kabudlay ko maghalay pamensar sa mga negative. Kaya man do puro na lang negative ang imo man makitaan. Kung ara gani ko no sa isa iya ka picture, kung gamay lang ko no nga litrato ang imo ginalantaw sa ginatawag nga kabuhi, ti daw pareho na nga nagatutok ka man sa sinaya nga problema, do halos to hindi ka dire makahalin. Sige, sa mga Leo, lucky numbers 53, 46, 39, 12, and 22. Grape violet is your lucky color. Para naman sa mga Virgo, Agosto 23, tubtob Setyembre 23, makontrol ang imo dara ay kahadlok. Bulig ini breathing relaxation exercises. Inhale, exhale, yang madula dirang imo ka kulba, madula man ang pressure sa imo yang kaugalingon. Naglikawan lang ang maghalay pulaw, kamagkaon dira sa mga cheese curls. Kay ti wala ginasang kaayuhan. Kila na makatilaw ka pipila, hindi lang pagpatamay. Sige, sa mga Virgo, lucky numbers 43,
36, 29, 51, and 15. Mocha brown is your lucky color. Para naman sa mga Libra. Setyembre 24, tugtog Oktobre 23. Ang conscious awareness ara sa imo kaisipan, sa imo nga ginahambal, kag sa imo iya nga ginahimo. Amo na ang magahatag sa nga adlaw-adlaw nga challenge sa kabuhi nimo. So, dapat, ikaw mismo, actually, may ara level bala, no? Sa paghangop. Ara pon ka isa sa mga bata pa kita, do dasig ta mangakig, dasig ka magsunggod, pero mag-edad ka na gani. So, dra mo na ma-realize, nga nagsunggod, gito ka gamay-gamay lang sa ito nga problema. But anyway, amo na ang mga pang-adlaw-adlaw nga challenge sa aton. Na kapin pagid kon may ara kapin nga mga ma-encounter nga mga tawo. Na may mga do hindi bala baton-baton ang ila nga mga batasan. O ila mga batasan gali batasan man. Ang ila nga batasan nga kinahanglan mo nga batason. Sige, sa mga Libra, lucky numbers 53, 36, 49, 12, and 22. Crimson red is your lucky color. Para naman sa mga Scorpio, Oktobre 24, tubtob Nobyembre 22. Bantayi, na? Bantayi ang imo dra nga mga ginapamensar, kag ang imo man nga balatsyagon. Dala na dira ang imo nga mga handom. Kaya man kung hindi mo na pagbantayan kag magpadala-dala ikaw sa mga temptasyon, kag makahambal ka sa mga masakit nga tinaga, kag mahimo nimo ang mga bagay nga hindi dapat hilimuon, may tendency nga maka-apekto man ina sa imo nga pangabuhi. Sa mga Scorpio, padayuna lang ang pagtinguha. Okay, kung nagatinguha, kuno ti may ara kag na sangkuhaon sa ulihi. Sa mga Scorpio, lucky numbers 43, 26, 39, 51, and 44. Baby pink is your lucky color. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:35 na kita. Amo yan to ang first part sang aton iya nga horoscope. Nagaano ni si Sir Stefan Agudaman. Nagalain ang imo nga pamatsan. Ano ni ang imo nga problema nga ginasender nga emoji. Sige. By the way, mayong hapon dira sa ila yan ni Taminda. Ay ano sila subong Saturday. Sila gali office. Ara sa ila bahay. Sige. Sa ila dira ni Taminda, sa ila ni Tanida, sa ila ni nang Joy, nang Norlin, ng Tintin, ng Larry, ng mamanang pa ko. Kay ng Gigi kag kay Kapin. Ngayong hapon lang dira sa inyo. Kay sa may sa may kabankalan kay ng Diane Alvarez. Always man siya naga-monitor. And also sa kay to Romulo Bata. Sa may taga DSB ni siya. Mga ni Action Bright, mga Simanwa. Sige. Alas 2:37 na kita. Standby sa itong mga ka-action para sa akon man nga pagpanumbalik sa mga nabilin pa naton nga mga horoscope. Pasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsan
mensahe nga may dala paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadampigan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sabisan anong nagkahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Pasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasanligan.
tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon yun kag negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sabisan ano nga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalam na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:46 na kita. Pabalik diri sa aton programa, This is My Life. Okay, si Sir Eddie Laos galing naga-monitor. Dahil sa may Cane Town, Victorias. This time, diri kita sa pagsugpuan no? Sa aton iya mga nabilin pa ng mga horoscope sa subong iya nga hapon. Una, or sa iluhan naton ang mga Sagittarius. Sa mga Sagittarius, Nobyembre 23, tubtob Desyembre 21. Mao si Sagittarius, madamo iya sang madiscover nga mga adventure. Isa iya ka hitabo ang magapahanumdum sa imo kung daw ano iya, no? Naka-apekto sa imo ang nagligay. Sa mga Sagittarius dira, lucky numbers 33, 36, 49,
11, and 55. Mint green is your lucky color. Para naman sa mga Capricorn, Desyembre 22 tubtob Enero 19. Ang mga spiritual friends, amuning makabulig sa imo, subong iyang nagakahipang kinahanglan ikaw. Importante ini para iyang hindi ka bala mapalayo. Siyempre, may mga times kita kon kaisa na kung nagabatsyag ka balasag too much nga kasubo, so feeling nimo wala yan nalantaw sa nga Ginoo ang imo nga ginahimo. So, ang mga spiritual friends, abo ni silang magaguide sa imo. Magabulig sa imo, mag-share sa ilang mga opinion, agud iya nga ma-enlighten ikaw. Para iya nga magbalik or magsaka, magtaas ang porsyento sa imo nga pagsalig. Sige, sa mga Capricorn, lucky numbers 33, 46, 59, 21, and 11. Amethyst violet is your lucky color. Para naman sa mga Aquarius, Enero 20, tubtob Pebrero 18. Sa mga Aquarius, pwede ikaw makabatsyag dira sa nga hapo. Kung na-notice nimo nga doon nagabugat na ang lawas, nga doon kadasig ka na bala, gamay mo palang lakat or pagsaka abi sa hagdan, doon ginahapo ka na. Try or pabalhasi ang imo iya nga lawas. Itinguhaan nga maamligan nimo iya sang maayo ang imo man nga ikaayong lawas. Sa mga Aquarius, lucky number 43, 36, 29, 51, and 55. Turmeric yellow is your lucky color. Para naman sa mga Pisces, Pebrero 19, tubtob Marso 20. Blessings manikon ka isa kung maka-experiensya ka sang krisis nga ginatawag. Kaya nga diri nimo makilala kung sino ang matutuod gid nimo nga abyan. Tutuod man ginituod, no? Tutuod man ginituod. Kaya nga may mga times nga kung okay ka, wala ka sang problema financially. May mga damo ka mga abyan, damo ka mga kakilala. Daw halos sa palibot nimo kilala ka, ginatawag kanila. Pero after gani nga magka-experience ka sang kabigaduhon, nga daw kung diin ka yawan ka pa mensar, kung diin ka makakuha sang kwarta, like for example pang hospital abi. Tanan nga mga friends nimo wala kita pila lang sigurong nagapabilin out of 10, isa, duha. Ang isa, nagapang duha-duha pa. Sige sa mga Pisces, lucky numbers 23, 36, 49, 55, and 11. Lava red is your lucky color. Kag para sa mga Aries, Marso 21, tubtob Abril 19. Sa mga Aries, umpisahan ang pag-recycle sang basura. Diri, why not nga mag-recycle ka like mga plastic bottles dira? Or ang mga botilya niho sa mga ilimnon kun kaisa, di ba? Makitaan nimo mga DIY
Na? Kung kaisa maka kwarta pa ikaw. Siling nila wala ko no, pero may ara gidya kung ikaw wais lang kaga sagad ka lang, creative ka lang bala. Ma-recycle mo gidyang mga basura kag makabulig ka pa. Na? Makabulig ka pa. Sige, sa mga Aries, syempre makuha nimo iya ang kaayuhan sa imo man nga pangabuhi kun ikaw padayon lamang nga magtinguha. Sa mga Aries, lucky numbers 43, 36 at 29, 51 and 55. Electric blue is your lucky color. Kag para naman sa mga Taurus, Abril 20 tutub Mayo 20. Kalma lang sa mga wala dira nimo ginapaabot nga mga hitabo. Hindi mangin emosyonal para yung mga makadesisyon ikaw sang husto. May mga time gid nga may nagaabot sa aton iya nga mga problema nablang wala naton ginapaabot. Kag tapos, may tendency kung kaisa, nangin emotional kita, di do medyo mabudlay sa aton ang magdesisyon. No? Kay ti nagagamo ang imo iya nga pensar, kung ano ang imo iya nga pagahimuon. Kapin pagid kun ikaw lang bala isa, wala ka sang somebody nga magaguide sa imo, medyo maburubudlay. So, mas maayo nga pakalmahada na Taurus ang imo iya kaugalingon, agud nga makapamensar man ikaw sang husto. Kay mabudlay kung mag-desisyon ka lang dira, inabalang wala ang ginatawag nga presence of mind. Sige sa mga Taurus, lucky numbers 33, 46, 59, 12, and 21. Tangerine is your lucky color. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:55 na kita. Standby sa aton yung mga ka-action, diri kita anay sa aton man nga, Orasyo Impirata. Orasyo Imperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton sing may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit, kabay ngang ila maayong nga lawas magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak,
kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Alas 2:59 na kita. May isa ka fire call along shopping. Actually, may ginsend diri si Action JM somewhere ini siya or sa shopping dason na isa ka building, no? Ang nasunog may portion sang building, no? Ipa-check lang naton subong sa aton yung patrol si Action Dale Salazar ining fire call sidi lamang iya nga tinion. Okay, hulat-hulat lang kita kay Action Dale kay ang patrol going naman dito iya sa area. Diri kita anay sa aton man nga 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Salamat gid sa aton yung mga ka-aksyon sa pagupod sa akon sa Sabado man nga edisyon sang This Is My Life. Sa ngalan man sang regular nga anchor woman, Tita Wilma Sugaton, ini naman yung alagad, ini si Indayan. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Ang inyong mabatian, isa kabilayaran ng programa. Kung anuman ang ginhambal sa natungdan, wala kahilabtanan ang tagdumanahan sining waragwagan. Madamugid nga salamat. DTH 500 Health Alert with Dr. Ramil Uy. Sa tanan natong suki nga tagpalamati, welcome na sa palatuntunan. DTH 500 Health